2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:16. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Good morning, mayong aga sa aton sining nga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magapalayag naman sa sining adlaw sang Sabado. Pizza 20 kita sa bulan sang Marso tuig 2021. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa sining adlaw dalunta mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalunta man pag may time diri sa inyo sining palatuntunan.
Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining mga inuras o slang? Kabayuntang nga okay lang kachibog na. Basiway pati pagro amat-amat na himos para makachibog na sa sining udto mga kaaksyon. Ang probinsya sang Negros Occidental daw taas-taas pag-awa ang may mga COVID-19 mga kaaksyon diri sa Bacolod ti nagnubo-nubo na gidman kaginalauman sining nga adlaw nga maganubo pagid nga maganubo kabayunta nga hindi na magsalyada amo na siling ko nga tumanon talang kunyara kita sa gwa sa aton siling nga mga puluyan. Ang health protocol ka iga tumanon tagid ni naka-face mask, social distancing kag face shield mga kaaksyon. Sige, basta tumanon talang niya. Way man ta pierdihon. Pero may mga pila na ka mga bagay ang syudad sang Cadiz to nga abrihan na ang Cadiz City Park ang pila ka mga parke sang syudad sang Cadiz liwat naman nga ginpasiradaan, no? Bangod sining pagsaka sang COVID-19. Ay ho, lokal ning probinsya ni. Kuha naman ini nagtimbuok na naman ang kaso. Lantawon tanin kung halin sa mga LSI, inang mga nagalabutan bala, mga locally stranded individual or mga ROF. Kaya kung di man lang sa aton kag normal, hindi man na makagwa na gid ang mga LSI, kundi subjected din na sila sa quarantine, mga kaaksyon. Pero kung may local case kita dre sa probinsya o kung syudad man sang Bacolod, di kinanglan tagid nga maghalong, no? Pero kung halin sa mga ROF, LSI, siguro ini sila may quarantine man ini, galing kay gindulat ang quarantine. Amo nang halin sa airport or sa din sila manaog, makarekta na sa ila sining puluyan. So, dugang lang ang paghalong. Gamay lang ang pag-adjust mga kaaksyon. Pila kadlaw nga magatiner ka sa imo sining puluyan. Way kagwa-guwa, okay man na siya, no? Para man na sa kasayuran sang o kung ikaayo sang bugos nga pamilya kag bugos mo nga mga kaaksyon nga maatubang ma-encounter kung bago ka nag-abot mga kaaksyon, no? Kabudlay kung kaisa nga pag-abot mo halin sa iban nga mga lugar abi dayon mo syada man pitik sintas gali career ka diya mo nang pinakamasakit gid sa tanan, no? Sige, sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan sa mga kapurukan kag lakip man sa mga banwa gali kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kabayuntang okslang kita sa siring mga inoras, no? Sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, kamusta iya kamudra mga kaaksyon namon sa kanginan okslang kag sa bugos nga Region 6. Hindi kita magkumpiyansa sining ko do sumaka kag daw ay ho daw makasiling ka nga ano ini. Ay ho gid grabe no nga pagsaka sang COVID-19 patient diri sa aton mga kaaksyon. Although nga ting iban sini asymptomatic pero still sa gihapon tigayon gid kita nga mapasunaid sa mga ibandra nga waya maka larga kay tuod ba si matapikan balagag maglala pagid ang sitwasyon, ha? Sige, basta importante lang social distancing, face mask kag facial, ha? Kunyara kita sa gwa sa aton sining nga puloy-an mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:24 ng aton oras.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Maging kaupod ta si Aksyon Brian Morden, alkalde sang syudad sang Escalante, pinakauna nga nagpabakuna gamit ang Sinovac. Governor Eugenio Lacson nagbisita sa Farm Association sa La Castellana kag syudad man sang Bago. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Artay Hupon, ini may kangtanan sa dugang paghalong kag pagsunod sa health protocol ginatugyan na ni Vice Mayor Elcid Familiaran kasunod sa natabo nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 sa Metro Manila. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa pagkarnap sang taxi nagligad nga adlaw sa area sang Police Station 6, posible tripping lamang kag wala plano nga kawaton. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Grama, maki-update kita nay sa siring pagpanglutang man kagabiho dra sa Silay City. PPNP, kapulisan sa Nakbanwasang Silay, blanco pa sa pagkilala sa mga sospek nga nagpatay sa ginaligar Ipogon Group. Grabe daw ginamatamat sila, pila lang kaadlaw itong nakaligad sa area sang Handumanan, may ginaligar man itong Ipogon, membro sang Ipogon Group. Ay, daw sunod-sunod na niya. Daw ginapang amat-amat na sila. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, kasong murder ginapangatubang karon sang isa ka miyembro sang Philippine Army angot sa pagpatay sa isa man ka miyembro sang Bureau of Jail Management and Penology. Samtang sa aton sining mga out of town report, mga kaaksyon, sa aton sining mga out-of-town reporters sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kangtanan sa COVID-19 positive nagsaka na naman Cadiz City Park Children's Playground, liwat nga ginpasiradan. Samtang sa balita naman sa area sang Bago, ginpasaka na sa korte sang Bago City PNP, batok ang ining kaso batok sa 51 anyos nga lalaki nga dakpan sa buy-bust operation. Una sa tabang balita, una sa tabang serbisyo. Sa aton sining mga nagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, PNP naka-record sang ika-35 nga miyembro sang pulis nga napatay bangod sa COVID-19. Kag Senadora Binay, wala handom nga mangin vice presidente o kung mangin presidente man sang pungsod Pilipinas. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aton ibalaon karon dugay-dugay sa pagbalita sa aton sining News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:29 na aton oras, 11:29 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon tang nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kay mahinang kalaban ha. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page.
sa Aksyon Balita Banat Bulig, i-like lang kag i-share ang aton sining nga programa. Kay tinguantay na karon dugay-dugay nga mabasa ina tanan ang kutob nga nag-like kag nag-share sa aton sining nga programa. Sa mga kaaksyon tang nagpadala sa inyo singi nga mga mensahe, ipadala lang dira kay tirahon tay na karon dugay-dugay, no? Sige, sa mga kaaksyon tang padalaman sang mensahe via aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta, tinguan ta man na karon nga pagbasahon mga kaaksyon diri sa aton sini nga pagpangalaga. Sige, daligidang mga kaaksyon kay ari ng resultaho sang unang draw sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Sabado, March 20, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw, 19-37, liwat 19-37. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto. Happy panyaga sa nakapanyaga na sa way pati karon dugay-dugay, no? Pang tirahon tanianay sa mga nag-like kag nag-share sa aton sining program. Siyempre sa mga na-likes kag nag-share sa aton sining program, among unahon ta, no? Daligi lang kay ma-like man kita kag mag-share sa aton sining programa. Karon lang ning iban nga mga greetings niya. Greet kita na sa mga nag-likes kag share sa aton sining program. Do man lang ginapangayo ko mo i-like kag i-share ang aton sining program. Tapos dayon, no? Sige, daligi lang kay mang kwan tadi mang siding tadi mga kaaksyon, no? Sige. Okay, may lang pagpamati sa kay Alunan Suset, salamat gid, Erwin Mercano, kay Christine Minies Villalobos, Rafi Libran, and Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Josephine Celeste Taiko. May lang pagpamati kay Jovi Sicola Grigas, good PM lang. And likewise kay Aluha Villa Chavez. May lang pagpamati man Aluha Villa Chavez. Kay Yuri Torta de la Piña Barbecue. May lang pagpamati man George Gargasiran. Kay Irish Yam Floor Archibar. Good PM lang. Kay Ters Vergara Sancho. May lang pagpamati man kay Rosalina Batulak Francisco. Alex Montesa, present na siya. And Jebong Nipomusino, AGJM, kay Mary John Api, Ronaldine Nicor, kay Gemma Taguan, and Lisel Miranda Sakare, no? Kay Jocelyn Liboon Dispoho, kay Valencia Kinet, kay Bowie Jolingo, and Mark Biton, may lang pagpamati Mark, kay Alex Fuentes, Alberto Singson, kay Jeneline Kiviti Bandoha, and Rima Robles, may lang pagpamati man. Joey Hermoso, present naman siya, and Daday Hilado, Dante Baflor, Real Fred Panilag Tolentino, may lang pagpamati, no? Sa kay Ilin Panonse Ponce, Maaw, salamat gid, no? Thank you, gid. Una pa lang itong mga imbukada sa aton sining mga talamyawon sa sining udto samtang pahunay-hunay na kamo sa sining mga inoras. Karon dugay-dugay ha. Ang inyo sining mga mensahe, tilawan tani nga malabot ang inyo sining mga message. Importante, like lang kag i-share ang aton sining program. Tapos sinati okay na, no? Ayos. Sining Sir Rex, share your blessings. Alex Montesa. Salamat gid Alex. Thank you gid parekoy, no? Sige, daligid lang standby mga kaaksyon karon dugay-dugay. Basahon tang mga mensahe ninyo diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon
BBB. Standby, manong balik kita sa Diligidamang Madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:37 na nga tunura sa 11:37 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta nga nagapamati diri sa ato sini nga pagpangalagad, pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwede gid Waay gid sang problema, no? Especially kung naka DTX 500 capsule kita mga kaaksyon. Kaya ang DTX 500 capsule loaded ini sang superior antioxidants. Ang ining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, bilog nga ginadulong sa kalwan sang balita nasyonal gikan sa News Center pod na kay Aksyon na Dorel Cabato, Aksyon Dorel, Aksyon Eden Abuso. PNP naka-record sang ika-35 nga miyembro sang pulis nga napatay bangod sa COVID-19. Grabe, no? 35 na sa bugos nga pungsod Pilipinas. Ka mga PNP personnel, bago do may rangko pa rin siya.
Kag Senator Binay or Senator Nancy Binay wala ginahandom kuno nga mangin presidente o kon vice presidente sang Pilipinas. Kag sino man abi siyang gidatugpo kay daw lain man subungang mabatian mo nga mga ngalan nga naghahana kuno nga magapapili bilang presidente o kon vice presidente. Si Nancy Binay daway gid niya. Daway gid ni sa iya batian, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6, kag syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayong Aksyon Rex, kag sa tanan naton nga mga kaaksyon, nagka-record ng Philippine National Police ang ika-35 nga napatay sa ilahanay bangod man sa COVID-19. Nagpalambot man sa pag-igunong si Lieutenant General Guillermo Eleazar sa pamilya sang police colonel nga nadestino sa Metro Manila kag napatay sa tong Marso 18 sa V. Luna Medical Center sa syudad naman sang Quezon. Sa inisyal nga investigasyon, duha ka semana antes sinigin admit sa hospital, nagahilanat kag nagaubo ang nasambit nga opisyal sang pulis apang nag-self-medication kag nag-inom lang sang paracetamol. Marso 18 sang aga sang nabulayan ini maginhawa, rason nga gindala sa hospital apang ginbawian sang kabuhi alas 11:30 sang aga sa amuman nga adlaw, bangod naman sa cardiac tone kag blood pressure. Ginpaydalom sa swab test ng opisyal kag nagwa nga positibo ini sa virus. Sa karon tubto Marso 19, naglamot na sa 2,898 ang nagpositibo sa hanay sang kapulisan, apang mayara na lamang sang 1,239 ka aktibo nga kaso, kag 107 naman ang mga naka-recover. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, ginpanginwala naman ni Senator Nancy Binay nga handom sini ang duha sa pinakataas nga pwesto nga ukon posisyon sa Pilipinas. Ining sabat ni Binay matapos ginlakip ang senadora sa listahan nga magapapili bilang presidente o kun vice presidente sang pungsod. Sunod kay Binay, dako na ang pasalamat sini nga napilian siya sang duha ka beses bilang senadora. Dugang pa, wala siya sang interes nga magpapili sa duha ka matagas nga posisyon, bangod luyag niya nga maprotektahan ang iya sini nga pamilya. Ihatag gidanin sa mga tao nga naghahalal na aksyon din. Oh, do kadamo na no. Action Rex na sang balantay lang gid. Bayluhan na sa mga tinagatos isa ka partido lang. Ang kahapon to si Senator Manny Pacquiao nagpagawa na sang reaksyon man parte sa kinagamo nila sa PDP. Nanuman. Sige lang, October pa to Pero dali na lang mo na nila mga after Quaresma matamat na sila pabatsyag din sa publiko. True. May araman campaign nga matabo nga makadto sila sa area o kung wala, basta importante ka pabatsyag na sila. True. Ibang galing ka matamat na taghol. Ay, kataghol siya. Naido ba? Pero anyways, ila na balan sila. Gani man. Ila na. Oo, balaan na lang kung sinong butang ta naman sa pwesto pag gusto lang da sila, importante nga tumano lang nilang ginpangako nila da. Hindi kayo magsali ka hambal tapos wala man. True, correct. Yung mga balaan talang action drugs, kasi daw kadamo man sila sang plano. Kung nagakampanya, daw kadamo sila sang plano. Kadamo sila sang plano, tapos kung ara na ganito, wala kita kabalo kung anong pagudlayan nila, pero ila na. Sa ato naman nga COVID-19 update, sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 122,887,294 ang nagpositibo sa COVID-19, samtang mayara na sang 99,043,022 ang naka-recover, kag may 2,713,473 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot na sa 648,066 ang nagpositibo, samtang mayara na sa 561,902 ang naka-recover, kag may 12,900 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, 198
Ang panibag-ong nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 26,344 apang mayara sa nga 1,403 ka aktibo nga kaso. 39 ang panibagong nga recovery sa bugos nga riyon size kahapon ni adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 24,169 samtang wala naman sang napatay rason nga napabili ng death toll sa 766. Sa bugos naman nga Negros Occidental 41 ang panibagong nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 7,059 apang 5 sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,898 apang mayara na gid lamang sa 89 ka aktibo nga kaso. Duha man ang recoveries nga na-record kahapon ni adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,620 kag wala sa may na-record nga napatay rason nga napabilin sa 186 ang death toll sa syudad sang Bacolod. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita uno sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang report ni Aksyon Eden nga inyo nabatian. Builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang dit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras. Sige, katuan ta ang mga balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ti galing kay ang ining daligi lang Aksyon Alvin kay ang ining COVID-19 nga padayon nga nagalaptad rin sa Negros Occidental according sa Provincial Health Office naton nga posible ining pagsaka sang kaso sa probinsya ang nagikan ining naglabutan bla halin sa Manila kag Cebu ining ginpabutyag ni Provincial Administrator Refrando Diaz no. Kay diri sa probinsya, makin mo ito nakaligan, 41 kahapon, pila man to ang na-record mga kaaksyon sa syudad sang Bacolod. No? Kabayon tang maumpawan na ini. Kay kabudlay kung kaysa nga magsali kita, ka syada bla. Di ang hambal ni Attorney Diaz nga ang rason sang mataas nga numero sang COVID-19 tuod man sa kadamo sa mga pasero nga voluntaryo nag-positive sa COVID-19 kag yara naman sa quarantine facility ini silang nagalabutan sining nga simana diri sa probinsya sang Negros Occidental. Di si Gob Lacson sa Naybalawan nga nagpagwa man sang executive order nga nag-required sa tanan nga mga passengers sang negative COVID-19 RT-PCR test result antis pa man magalabutan diri sa Negros Occidental nga sugod ini sa tong Monday mga kaaksyon no kabayunta nga karon nga adlaw gina-expectar nga basi kun nubo ang record na naman no kabayunta lang diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang syudad sa Bacolod sa nasiling na kahapon may 5 ka mga kaso. Katuan ta si Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa kasong murder nga ginapagatubang karon sang isa ka membro sang Philippine Army angot sa pagpatay sa opisyal sang BJMP didto sa Iloilo. Kagiban pang mga balita gikan sa patrol Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Rex, naka-half mass ngayon, karon no? Ang hayahay sa BJNP sa tanan ng mga jail units, may kaang tanan sa pagpatay diri sa opisyal sa BJNP nga si Senior Inspector Andrew Larupay. As of the latest action, Rex, and as confirmed
by BJNP Assistant Regional Director for Administration nga si Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne. Base man sa pagpakig-angot sini sa ila sini nga Bureau Abi sa mga kapulisan dito sa Santa Barbara PNP, ginahanda na ang kaso nga murder para diri kay Army Philippine Private First Class Bjorn Kirby Esposo, miyembro sa Philippine Army assigned sa 12th Infantry Battalion Aksyon Rex ni matapos nga napatay sini tinalikdan nga Webes ining si Larupay after sang bala Action Rex ang traffic altercation dito sa area sang Bangga Dama, Barangay Balong Weste, Bulong Weste rather, sa Banwa sa Santa Barbara. Ini bangod lamang Action Rex sa simpleng traffic altercation. Now, sa pagpakig-angot man naton kagina Action Rex sa kay Peremne, ginpayag sining walugit Action Rex ang igo ni Larupay gali. May kibyas sa iya sining guya, may igo man sa iya sining ilong kag anong kamalubha nga pilas sa iya sining lawas Action Rex. Man madumduman damo gigiligo, you know? Damo gijang igo sunugan sa iya kung sa iya paglaragway bala ang pinaka malubha nga pilas gid sa likod ang entra ako ng exit abi sa dughan niya, bali patalikod bala Action Rex nga ginatiro si Larupay. Iniya sa pagpahayag man as initial diri ni Senior Superintendent Peremne Action Rex. Now dugang pagida diri ni Peremne Action Rex kumadumduman ta una diriya nga nangin jail warden ining si Larupay sa La Carlota City BJNP, pero nag-schooling ni siya muning last assignment niya, pero nag-schooling ni siya for Jail Officer Advanced Course dito sa National Jail Management Training Institute sa Iloilo. Galing ti kay kinanglanon nyo man gali ni for promotion galing kay ti wala man Action Rex na dayon ang ending promotion niya inabangod nga natiruhan ini siya kag napatay Action Rex. Pero ginpahayag man diri ni Peremne nga nakalabot naman sa pamilya Larupay ang inisyal nga ayuda o kun bulig sang ila sining bureau kag natala naman Action Rex nga magtambong sa haya ni Larupay ining si Regional Director nga si Jail Chief Superintendent Arnold Buenacosa upod man ang pila pa ka mga opisyal sang BJMP 6. Ari ang pahayag ni Senior Superintendent Gilbert P. Remne. The first days ang natabo dito, we met personally and tingin share man itong mga circumstance before natabo ang incident. So I just listen also to version niya manay. Anyway, may PNP mga nakandak sa investigations ay may mga witnesses, mga nakakita sa incident. So that will help sa atong investigation. So sa amon, of course, the possible murder tani ang ipasaka. But anyway, we just respect on gid man ang mga results ng evaluation to the assessments ng investigator on case. Pero so far, sir, way pa man napasaka ang kaso? I think kahapon na gina-prepare nila mortar. I don't know if that's final. Pero they are also looking into different angles. Kasi dapat dapat makuha ang sakto. Din gid exactly ang igo ni Captain Larupay, sir? Actually, nakita ko yung bangkay. May aras sa kibya sa yung nawungkag sa ilong. Sa lawas niya, I think may mga anom, which ang isa daw fatal yun sa dugan niya, na kung nagtawon mo lang, ang exit sa dugan ang entrance sa likod. But that will also still be validated also with the SOCO, the time lab. So, that will be part siguro sa autopsy na nila. Yes, sir. So, kamusta, sir? Di na subong ang bangay isang victim? Nag-coordinate sa pamilya niya kung ato na sila balay. Kaya we need also to schedule our visit. May plano man nga magkanto si RD, sir? Of course, RD and the staff siguro. And sa mga classmates naman sa BGMP, sa college, that will be regulated. That's why magkuhang daw
late yung sinitanan, so I need to coordinate with the family para ma-schedule ko hindi magtulungan. Kamusta ang hayahay sa buong sa BJNP? Sir, nakahapmas tanan? Yes, pas kita. Sa tahan nato nga jail unit. Aksyon Rex kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Senior Superintendent Gilbert Piremne. Intingwan ta Aksyon Rex magpakigangot man sa spokesperson sa nga 3rd Infantry Division nga si Major Senon Pansito sa tusay nga subong niya ongoing pa niya nga master Alin para sang nagligad nga adlaw nga pakigangot sa iya na way ginasaga ubong nga kon NPA gani nga balita daw kadasig lang sila maghatag reaksyon. Oo, gani man siring niya may masteral class pa ko subong sir. Amo lang na nga kagamay gid lang information ang ginapangayo ta daw saway lang sa sining mga opisyal sang Philippine Army. Correct Aksyon Rex, tingwaan tagid niya para makakuha man kita sa information as to siyempre kay private first class ini si Major Kirby Esposo. Ang number 1 diriya aside sa murder case as criminal ako na sa 12 IB ni siya na-assign bala mo? 12 IB si dalom sang 3rd ID. Tapos under siya sang 3rd ID dito pa ya sa Iloilo siya na-assign ko under mangyapon sa 3rd ID ang pamangkot ti karon Action Rex aside sa criminal case nga iya sining pag-atubangon on the part man abi sang Philippine Army kaso ang pag-atubangon sini Action sa admin case na naman. Administrative case abi. Kag nanong disposisyon nila ni sa ila sining miyembro nga daw naghipos ang Philippine Army kon kabaro man lang nila. Luyag tani kita Action Rex nga ibaluon kunti may upod as initial ining si Action Rex si Esposo. Sa allege isa ka miyembro, isa ka soldado, kag isa ka miyembro sang Kafgo. Tinano to yang ila sining sitwasyon subong kag disposisyon nila. Kung sino ining duha ni nga upod niya abi nga nag upod abi nga ni Kirby Esposo Action Rex mo nang luyag ta hibaluon at least kung anong nila disposition kag anong cause of action nila in relation sa siningan natabo nga pagpatay sa isa ka opisyal sa BJMP. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:58 na nga oras. 11:58 na mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta Santon Placer Balso Panayho. Basikon matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluwantang balita ni Aksyon Art sa Bacolod City Government Center. Dugang ang paghalong kag pagsunod sa health protocols ginatugyan na ni Vice Mayor Elcid Familiaran kasunod sang natabo ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Metro Manila. Kag iban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center.
Yari ang report ni Aksyon Art tay Hopon. Aksyon Art. Magsalag sa next ang kangawa si Vice Mayor Sid Pamilyaran nga mong tagpamuno sang local IETF diri sudad sang Bacolod. Matapos nga na-record dito sa Metro Manila ang pinakamataas nga kaso sang COVID sa rin ang nagpositibo sobra 7,000 sa isa lang ka adlaw sa bilog nga Pilipinas nga sining diri ni Vice Mayor Sid Pamilyaran amuning dapat naton gid panumdumon kay magaserve nga reminder sa mga taga Bacolod nga kun kaysa nagakalipat sa pagtuman sa health protocol nga ginapatuman kagang iba nagahatag na gid sang kumpiyansa kay siling ni Vice Mayor Sid Pamilyaran nabudlay ni kon hinali nga ang kaso magpariho man diri sa Bacolod City nga magtaas although pinagligan nga daw to na record mo nga naglabot na sa 25 may lang gani kay siling nga may na daw nagbalik sa single digit pero siling nga ti amo na ang example nga or ehemplo nga ti ang natabo sa Metro Manila hindi imposible nga magluntad man diri sa aton kaya mo lang ang ambal niya nga dapat ang publiko magasunod gid no kay mag-cooperate gid sa padang panawagan sa IETF kag sang EOC nga dapat sundon ang tanan nga mga protocol nga ginapatuman because ang masubo diri sila niya kung kaso gid man nga magproblema kag may mga lockdown ang gobyerno basiway na sa ikasarang na pundo nga isustenar kag basi hindi na magkahatag sang SAP sige back to square one gid kita wala mo na ang sitwasyon. In fact, mo ba ng reason gani kung madumduman may pila ka mga move ang mga committee diri especially ang paglakip sa mga apor in a private apor siya nga dapat may RT-PCR test man requirement. So siling diri sa BC Alcalde ang ila ginahimo subong at least bilang siya man ang nagaserve dira no nga nagahatag sang instruction sa task force disiplina mag-kuangid na mag-ihimog sila sa kampanya agod nga pag-remind sa public bisan pa man ng iban di doon nagkalipat na no, sang ginapatuman nga regulasyon diri sa sudad sang Bacolod. Yarin na palayag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran. Amo na siya ang balantayan. Given the fact nga naghalog ang government unlike before nga may ECQ kita. Very strict. GCQ very strict. Subong even with GCQ ka, ba't ginalaw na ang movements ng tao? Action Art, kung mo, 1 year, more than a year nang away sa COVID. So I think ang atong pumuluyo, kabalo na magandam, or dapat kabalo ka na magandam. Kaya ang primero, to trial and error we don't know what to do, no? Even ang atong mga doctors to, kulbaan gani. Only that, nga yung government subong hindi niya kasarang ka-afford mag-sustain. So wala na iya guro, why na siyang sap yang matabo, no? Ekonomiya to igo, man ang government why na paan sang pundo, kasi why negosyo, why taxes. So the only way nga kuan mo ni, mahimo naton, is for us to keep on reminding sang aton constituents na maghalong. How I wish nga nakita ta ni subong, they thought nga why man to COVID gali kinadula nagtawhay katulata mag 011 subong ara siya. So in other words kay why ka man nagmasda why man ka naghalong nagdasig ang natanay. Well ang aton cases subong nagasaka nga nagasaka nationwide and even ang aton local cases ang aton mga neighboring cities saka man ang paghalong ari sa aton isa na pakatuig na nag-aaway ni siya virus, so more or less we know already what to do. So halong ka, punta sa pamilya, talungan ka, follow kita siyang protocol, kina-impose ang ato gobyerno, aksyon, no? Ang malang palayag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran. Tigali kay maggalabutan diri ang pilagi ng total sang local case diri Aksyon Artaw sa Bacolod. Ang subong adlaway ko pa makuha ang update sa ni Dr. Sorongon pero amo to ang latest lang ang kahapon Ang 5? Yes, amo lang to pero ti daw kalabanan man daw mga LSI man nga alin didto sa iban nga lugar bla?
Amo na, kahit di ka balo ka kung ay ka sa mandatory quarantine, tanis lang sa balay nila kung may... Galing kay dapat dito ginamahalin sa ginhalinan Manila ng quarantine ang ginapatigayon bla ng mga swab-swab na. Kaya mo lang yung problema kay kung may RT-PCR test ka lang ginabit-bit yan, okay na yung mo, rekta ka na yung pulis. Gani, pwede na naiya karekta. Galing nga mo man ang gin-required sa gobyerno. Amo na, kagamo na ang mando sa National ITF, hindi mo pwede supako na Rex ang pag-mandatory quarantine. Oo. Kaya na yung subong. Pero pa kung nagpauli ka sa imo lugar, halimbawa, locally stranded ka, rekta ka na sa balay mo. Lain sila kung ang symptoms mula sa uli magpakita, way takamalo kay on the way. So, miss pwede kaya na sa barko matapikan. Okay man lang natani nga hindi ka magwanay. Pag-abot mo sa balay mo, tiner ka na mga 3 to 4 days to 5 days panilagan mong sitwasyon. Kag kung mag-okay na natin, okay naman na siya. Wala man kinanglan nga pag-abot mo sa balay mo, siya da ka dayon bla. Muna ang kinalain gid naton nga mga Pinoy mo. Amo gid, daw kag likawan na gid lang ng pag-expose sa pamilya mo sa miyembro. I-isolate mo ko galingon mo para siguradong sigurado gid. Tapos after 5 days na, nga wala man lang ikaw gidapat siya daw okay naman, okay lang na. Kay ti, pwede ka naman kahadol da, hindi kay pag-abot mo, dahil mo ro karansada sa mga kaingod mo, sa mga kakilala mo, ro kadto ka dito. Amo na kung kaisa nga, gid kabudlay gid kung kaisa, no? Na-insindihan ka ng iban nga na-idlaw sa maparinto. Budlay na, pila lang kadlaw ang paligaron ta. Yes, Aksyon Rex. Lantawab lang probinsya, perte ka taas ang record nila. Gadi ko ipiyada lang, no? Naligat to, 19 na sila ang mga LGU nga why na bala active cases. Tikita mong Cadiz City Children's Playground nila, ang Cadiz City Park nila. Okay na tani ito, ginbuksan na sang alkalde para sa mga taga-Cadiz noon kag magkasaboy da Blas Cadiz, Propitex Sintas, nagsaka, unong nagdugang to, tigin pa-close na naman, no? Tika na muna ang sitwasyon. Kung hindi na mag-follow man sa protocol dis Bacolod, may posibilidad nga inang... mo man ang matabo sila. Pati yung GC na lang isa, may nag-picnic. Inang picnic na da kada hapon na, kag kada gabi na, matabo sila sa NGC na sa pinakadlaw, amo man ang matabo na, pasiradaan man na. May ka-choice mo kung magtaas na lang, mo na babayaan na sila karon. Gani man. Magagwanta, magsaway ang taga-puso, mga... Kita mo lang kung Domingo, last Sunday, kalabay ko, ang tawo, hindi gidya maasoy Aksyon Art, no? Grabe, gidya halintos may taytays punuan to. Ano may gabaligya da mga pitsi-pitsi bla? Puerti nga tawo. Ito mga tiyagan ko, no? Piesta mo. Hidlaw gid. Dimensindihan mo man sila. Galing kay kumagamunid bala daw, kakululbaan man kung kaisa. Way man tabasulon dira kung polo positive kita tanandra, okay lang nang hindi kayo matapikan pero mga luyab la, munang dali matapikan, munang ang syudad ta hindi taman mabasol, kay way man sila kakulang sa pagpanumdum ni sa mga utod ta mo, galit yung mga utod ta hidlaw man nga magwa, pero karong timing man, kaya binila daw ka-okay na, ti amako mo nga subong nagsalaka naman ang kaso sang COVID-19, okay lang din sa Bacolod, basta importante lang social distancing, kag face mask, face shield lang, no? Correct. Sundan gid ang health protocol. Dapat gid. By the way, singit ko lang kay masiway siya nag-monitor kayo na sa hotline. Ang ang ongoing registration o voters registration, pwede pa kayo nagaw itong mga kababayan di sa Bacolod doon na way malakip sa grupo itong gin-coordinate yung sa Comelec. Kalitagit din na 200 Aksyon Rex mo nga mga kababayan 200 ka? Ka mga botante ang ma-register na today. Ang grupo itong na istorya nila, ara lang mga 90 to 100, di may mga 100 slots pa available, no? Kung may tsimpo ka mo, pwede pa ka mo magkakadto dira sa Ayala Mall kag
Rehistro. Nasa ginapatigan niya sa... Ayala lang ni subong ang ilang registration. Okay, primero daw, duwa to, pero isa Gani? lang yun tayo ni Aksyon Rex. Pwede ka mo kinyaga na in connection ini gyapon sa Women's Month celebration nga tigyung tagaan sila sa opportunity nga amo ning una nga ginpatigayon ng satellite registration. Pero ang COMELEC office siya diri sa may Dalumsang Bay Center open na? Tumuong sirado kaya ito mga personel nila. Dito sila sa Ayala. So posible sa Badoni bukas is Aksyon Rex mo. Tigali kayo mga personel nila nga nag-handle sa satellite registration. Sa'yo man yung personel ang nag-duty da. Kaya ay danay subay dito ka mo rekta na lang basi marketer man ka mo bisan walk-in. Kaya sila yung attorney Katrina Trino kanya kung maglabot sa punto karon nga naway naman kababayan bisan mga kanalakinan pwede magto karon nila mag-cater kung mayara pa bakante Aksyon Rex. Ti alin sang pagsugod mga pila na ka mga butante ang na-register na dra? Wala iya pa makuha ang latest na kwan way pa nila kaya tali sinila every Saturday sa hapon Aksyon Rex mo. Walang pagsumada nila sa numero sa kadamon every week. Pero at least nagadalaga na sila 200 subong kadadlaw ko no. Ang nagapa-rehistro dira sa may... Galing ti, subong nga tiyempo, hindi pa na nila mabalaan na nila kung last week na bla or last day. Kaya muna pag dinaguso na sa mga parehistro. Correct. Sa September. Nila mo na naman pa-register. Kaya sila nila lapit na lang. Para nila sa siyosi pagka-October mo. Yan eh. Kung di ka tagarumanis, sila matag sibo. Ti asta ni Sano ni ganing registration? Asta pa ni? September. September. So, dugay-dugay pa. Dugay-dugay pa. Pero ti mas mayo, gid nga mas early. Magaparestro na kamo. Parang ti kayum-yuhum na kamo bla? Gani, kami silang kaari na. Pwede na. Pero kung ka pa kaparestro, gadang-daang ka man mo. At bisa lang mga leaders sa barangay, kag family leaders, kamang lista, hindi kayo mga kambit karon sa isa kalibo. Laban eh. Kayo may counter-checking na sila mo. Sila yung dali-ilang. Ari ka dito sa amon na lambal mo, dali ka maupod sa kandidato namon, galing ay kangalan sa COMELEC. Thank you. Thank you. Hindi ba mo niya, kapanilawa nga magkaparehistro Aksyon Rex. So yan daw, basi pa man nga magka-avail ka mo ang mga walk-in naluyag magparehistro. May bago na gali Aksyon Rex sa kundi ay sinigigad sa DRR mo. Sumumara nagid sa permanent posisyon ng ginbutan, isa ka doktor nga halin na sa EOC. In fact, karaman siya pong duty sa EOC, medical doctor in profession or by profession. Pero siya ni karon ang nag-apply siya, siya ni tagpamuno. In fact, nag-meeting na sila ni Sergio Marie Vargas. Karon ang detalya. Pero tiginanglan doktor how? Ate kay kamalo ka ang lalada hindi lang kay ang doktor mas namin Aksyon Rex kay sa medical nila dablang akwan nga as part pag isang obra nila. Okay, ito may medical team da. Si Jo Marie kinailangan niya pag ni mga training pero dali na lang na yung mga training sa disaster. Ang importante nga may background man kag relevant sa obra ni Aksyon Rex ang pagpungko yada bilang head sa DRR mo. Amo nang bulos to kay so ganitong nag-retire na si Baez? Baez, Salaron. Salaron Baez. Ano na lang susubong sinong doktor naman? Si Pruna na kuhan ko lang yung name. Ari di sa ako, mag-uwi lang yung interview sa Jo Marie. Kinikita ko sa DRR mo obla nga may isa pa lang sa gilik kuhan yun, hindi pa lang may naglaw sa nagpungko da. Ang wala nga sige man ang meeting subong discussion sa mga plano kay by April. Tinga si Sergio Marie Vargas, ano na yung official nga designation niya sina? Executive assistant para siya, cluster head sa Aksyon Rex. Hindi na yung kuterminos na siya mo. Hindi siya pwede na sila yung maam na ko ito ya. Bulig-bulig na lang siya gali. Wala lang siya sa excavator. Sila yung importante na maguba na ang tuning hindi na malisaw sa iban. Laban eh. Mula sa Rex, ang balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Art tayo hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time
Las 12:30 o kung las 12:13 na nga tunuras. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Art sa inuhantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa alkalde sang syudad sang Escalante. Una gid ni siya, ho. Una gid siya, no? Nami man kay himflow man alkalde sang syudad sang Escalante pinakauna nga nagpabakuna gamit ang Sinovac. Bisan pa sa AstraZeneca guro na manigyapon si Mayor Escalante sa tanan nga mga public officials nga nagpabakuna kahapon ini actually natabo, no? Ambot kung mayara pa mga opisyal sang probinsya, pero daw una gini ang alkalde sang Escalante. Kag Go Blackson nagbisita personal sa Farm Association sa La Castellana kag Bago area. Nakaligad nga adlaw to daw manaplaman tungod kadtuan sang gobernador sang probinsya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial o kung sa Kapitolyo Provincial. We have Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex, way na duha-duha pa nagpungko sa bangko kag nagpabakuna si amo ni siyang daw nag-idag lang siya. Damo sa natingala sa picture ni Mayor ka daw nagpungko lang siyang daw nag-idag siya blaw. Yan, damo kani komento sa Facebook nga daw hindi magkalaamo. May nagasuspitso sa basi may tuunod. Grabe ka man. Do ka bulaga ang iya nga pusing. Do ka damo man sing kayo pusing si Mayor, ha? Makabalo ka naman kay Mayor Milicio Yap. Simple-simple na pagkatawag. So, daw, ay lang na siya. Daw, pumatyaga niya daw. Kuwan lang niya. Daw, ordinaryo lang. Way na daw pusing-pusing. Alal, sige Picture. Hindi siya may sagana sa mga picture na yan mo. Sige lang kinanglan, git. Bisan di magkaraamo, sige lang, pira lang. Namot ko sang comments ang isa tong, yan sa nagkulbaan ko nakibot. Kung nakilala lang sa Mayor, basi masala espiritu. Gani man. Kahapon, may nagabot dito nga 150 ka dose action Rex. Para gina sa 150 ka tawo. So, kung isipon, dagit 300 gid siya ka doses dapat. So, ginbilin ang 150 kay para sa second dose na siya mo. So, kung di nagabot na sa Vicente Gustilo District Hospital dito sa Escalante City, pag-abot dito Aksyon Rex sa kay Mayor Milicio Yap, ang iban daw ga tinulukay pagkagapanilagla daw hindi magpabakuna ng mga frontliners. So, ang iya to nga situation, do replacement ini siya Aksyon Rex. Siya, ako mapabakuna kay para ang mga ibanda nga nakulbaan abi masunod. Makasunod sa iya Aksyon Rex. Siya way duha nagpungko to siya kagin bakunahan kay do 46 lang ara sa listahan, 150 hindi pwede madugayan man. So, na siya Sinovac ini Aksyon Rex. And pagkatapos ito, nagsunod-sunod ang vaccination. Lapit 100 na kahapon. Subong adlaw ginpadayon ining sobra dito nga mga 50 Aksyon Rex. Pero ito, PS yan yung pinakaunang alkalde dre sa probinsya, no? Siya git ang pinakaunang alkalde nga nagpabakuna mo na nga nag-viral. Why pa siyang nagasunod sa iya? Vice Mayor ya. Vice Mayor. Konsyal. Wala man, no? Why kay gipamangkot ka man siya nga slingko magluwas sa imo mayor, may ibang nga public officials na ambalya daw wala. Puro frontliners tanan. Oo. Ang nabakunahan. Gin panilagan taman sa San Carlos kay nag-vaccination man tos lagapon, duway man to nagpabakuna na alkalde. Sa Kabankalan tinaglikad pa to nga semana wala man na Aksyon Rex, no? Kunti si Mayor Biboy, no? Sa siyudad sang Escalante ni siya, ha? Hindi kay siyudad sang Cadiz. Siyudad sang Escalante ni siya. Si Mayor Biboy Yap. Biboy Yap. Former congressman man na. Former congressman sang 1st District. Oo. So, amo to, siling ko, Mayor, kumusta?
ang adverse effect or events pagkatapos. Siya ting normal lang ginabakunahan ka nga medyo mag-alay imong abaga do mo man ba tiyagan daw niya. kadamo man sang mga kilala ko nga mga frontliners nga nabakunahan nga daw amo man lang nang ila na batyagan na gamay nga rolingin-lingin abis ang ulo pagkadugay-dugay ti daway naman daw normal lang bla. Yes, Aksyon Rex kay ti ang bakuna may kuan gina mo, may ara na diya unod gid nga mas lain sa bakuna nga simple lang. Ini mabulog-bugat ining porsyento niya. So, siling ko subong mayor, kumusta? Siya okay lang rin ako gani nagapungpungko daw ay gid problema. So, mayo kay siya mismo unang alkalde ang nagpabakuna kag diri sa Negros Occidental. Dungan-dungan sila sa Bacolod si Barangay Pahanukoy Kapitan Bibing Noble kahapon. Okay. Nagaisahanon man nga kapitan nga nagpabakuna man kahapon Aksyon Rex diri sa Bacolod. So bangod sa natabaw kahapon, ginkalipay ni Yap nga tiya mo na ang iban nagsunod-sunod man kag nagtong siya nga may maabot pagid nga bakuna sa ila sining lugar sa sining syudad Aksyon Rex. Pero ginako ni Yap nga ti sa nagligad pa niya dako ang intensyon niya nga magpabakuna kung available ang bakuna. Dungan-dungan man kisang ligad tong adlaw ginanunsyo sang DILG nga ang gobernador, mayor kag kapitan pwede makapabakuna Aksyon Rex mo. So tido timely man kahapon nga amo to ang natabo dito sa nasambit yang syudad sang Escalante. Ari si Mayor Yap angot sa Aksyon Rex. Mayor, nakapabakuna ka na kahapon? Yes, kahapon. Aksyon Bayan, ang natabo, ang budget nila, location nila sa BDDF, Quezon City Hospital sa 150. Pero sa nabalaan ko nga, 46 na ang naka-line up nga magpabakuna kay ang ibang daw ay pakadesisyon o nagaduha-duha pa. So, nagpauna na ako. Ito na masunod sila. Siguro, paghalin ko daw almost 100 na. Hindi nga daw siguro daw maubos na kaya taga-City Health Office, papabakuna naman, bakulang pa ganito rin. Pag abot ko ito, man nga, ang nila malilag ko no sa akin. Pila to ka doses ka ni Mayor ni abot dira? 150. 150 gamay. 150 doses. Tungaon na siya, no? Hindi, 150 na siya. Ang amo na gina siya. Amo na siya. Di-reserve ka man sa okay. Sa province. Kumbaga 300 doses tarantanan sa 150 ang tao nga mapabakunahan ana. 150 ang tao. So ay nandiway makita gamay lang daw pareho lang dito bakuna sa mga original yung mga flu vaccine nga. Amo lang ginay mo ba sa wala man kay mga allergy, Mayor, kahapon okay ra jud. Wala gid lang. So far sa akong mga upo wala pa sa nagreklamo. Actually, no natuon magamit to sa quick replacement. Okay. Kaya man lang kuman sila nga priority na to ng city health, mga health frontliners. Yes. City health hospital. Pero ay nawari lang ko daw kulang sila o bago na sa Facebook ang isang mga pictures. So daw yung sa administrator na 46 na ang intention ng pagpapakuna. Ito, nagkatuna lang ko, kasi ko nga, kung may araga nga sila available, pagpapakuna mo ko. Subong na, gagawin na nila. Aksyon Rex, amo na ang palayag ni Mayor Biboy Yap sang syudad sang Escalante, no? So ginulayhon ta na lang pamangkot dayon kung pila na ang aktibong cases dito. Subong mga 5 Aksyon Rex kag mga isa naman kasimana nga 0 ang na-record sa ila sining lugar nagapatimaan nga ti nubo-nubo ang cases dito sa syudad sang Escalante. Pero nagapa-aksyon subong si Mayor Yap sa taga Escalante mismo. Hindi lang gid magsalig gid kag padayonon ang minimum nga health protocol nga magagamit gihapon sang face mask, ang face shield kag ang social distancing plus ang alcohol kag pagpanghinaw. Aksyon Rex ang Escalante actually nagpreparar man sang pundo nga magbakal sang bakuna. Why galing mention ni Mayor kon pila, pero ambal kay Mayor kung may libre man lang nga ang mabakal gid ang Escalante abi. Kaya tinagapasalig man ang national government nga tinang may ara sang ihatag sa mga lokalidad. Ti daw hambali Mayor, ti mangin practical kita
nga mabakal kita kung may libre malang nga vaccine Aksyon Rex. Gani man. Mayo man. Iban bilog ba anay purchase mo? Di siya to yan. Palinong-linong na siya. Pero kung kinahanglanon gid man, di mabakal gid Aksyon Rex. Para sa mga pumuluyo yadra. Para sa pumuluyo. Pero kung may libre, okay man ah. Kung may libre, tamo gining ginapabot niya. Kung may libre nga lang sa agigitiyak bakal. Ako nang hambal niya, Aksyon Rex, no? So, ulahinon, iki kahapon, asa nagligad nga lang, nagbisita to si Gov Maranyon, si Gov Jose Lacson sa Norte. Kahapon, sa Sur naman siya Lunggayawon, Aksyon Rex, sa syudad sang Bago, iniho, kag sa Banwa sang La Castellana. Ang syudad sang Bago, amuning Mailom Organic Village Association. Kag sa La Castellana naman niya gintawag ini nga Barangay Robles Farm Association. Ini nga mga lugar Aksyon Rex may mga mangungumada nagapananom sa mga utanon sari-sari nga mga utanon Aksyon Rex tuman kadamo nga ang naga-support sini livelihood program sa probinsya ini naga-support ini probinsya sa paghatag sang mga seeds sang iban financial gid Aksyon Rex kag abono ang iban nga mabulig sang probinsya. Luyag ba lang sa gobernador, bisitahan lang tawon kung kumusta ang improvement sa ila sa nga pananom ti Mayo gin Aksyon Rex kahapon. Gin pakita gin sa bangunguma dito ang mga talong, ang mga kamatis, ang mga kuno na lang to nga mga tanom nga mga utanon nga priska katama Aksyon Rex sa tubang mismo ni Governor Lacson. Ang ini nga proyekto provide ini sa probinsya paagi sa opisina sang Provincial Agriculturist Action Rex. Kamatid na karon tingog sa hapon kasagabi regarding siniki suno kay Lacson diri ang probinsya handa gid magbulig sa mga livelihood program kaangay sini kag iban pa Action Rex. Balita sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 ang atong oras. Salamat gid sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Ang iban sini salyada sa iban nga mga public affairs program diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Sige, daligid lang anay kay matagtanay pila ka mga commercial. So, balikan ko lang kamo dugay-dugay pagkatapos lang sini. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Standby na sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCTO. Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Update sining paglutang sa isa ka ginagaligar nga ipogon group manikuno nano ini nga ginlutang kagabi sa Barangay Ilopes sa Nakbanwa sang Silay, no? Sige plus ang ato sining nga mga out of town reporters pagkarunan talang na dugay-dugay sa mga kaaksyon tamay TC9. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon kay tirahon ta na yung mga talamyawon taho sa kay Niel Brian Baloes. Advance happy birthday kay Toto 3rd para buwas. Salamat gid din sa kay Niel Brian Baloes. Kag sa kay Joval Trinidad, may lang pagpamati Joval Trinidad, no? Ga-monitor sa True Radio sa Kabangkalan City. Ayos, dagang salamat Sir Joval Trinidad. And Kent Bulaca Juanesa sa Barangay Handumanan. Salamat kid Kent, no? And Niel Brian Baloes sa pamilya Baloes kag Gomez dira sa Banwa sang Isabela. May lang pagpamati dira sa Banwa sang Isabela. Halin sa agisan ni Mamaylan. Si Yuditorta de la Piña Barbecue, Sling Action X sana oil. Mabakunahan para wala na si virus malitan o kon maglapta pa. Gani man. Hindi blasa may lang pag-monitor. Si Lingni Yuditorta de la Piña Barbecue, greet lang si Lola Toring kag pamilya de la Piña.
sang Barangay Inclaro kag sa pamilya Quezon sa Hacienda Santa Teresa Pocatod Binalbagan, madamo gid nga salamat. Salamat gid Yodi Torta, no? Alex Montes, sa nga pabakuna siya una pa kay Mang Kanor daw maayo nga mudidlo sang Escalante si Mayor Bibuya pa. Sir Alex Montesa, salamat gid, no? And Guillermo Clarito, mailang pagpamati, Aksyon Rex o gid na scheduled sang restro. Aksyon Rex pwede na online. Mapay balo mo na lagyapon kay ginauna pa ning mga mga frontliners, no? Way pa sa mga parehas naton. Balron Alvarez, tamyaw ko lang damayong hapon, Mayor Mark Goles kag kay Tom Ledesma, Vice Mayor, mayong hapon sa Silay City. Thank you sa suporta. Halin sa kay Balron Alvarez. And dali lang. Siling ni Balron Alvarez, siling niya always distansya lang sa mga aton-utod Rex Cantong para likaw COVID. Salamat gid. Gani man. Siling ni Sir Alex Montesa pa PS rehistro na ta si Rex para masalo na lang ta paagaw puding. Puding gidya. Si Ranti Banaag, may lang pagpamati sa pamilya Banaag sa Hinigran. God bless, idol, watching from Barangay Lantad, Silay City. Salamat gid Ranti. Emi Esmeralda Dolido, mayong udto gid Idi Laos dira sa Cantong, Victoria. Si Welma Inocencio Cabarles. May lang pag-monitor Welma from Isabela. And okay, si Balron Alvarez o gatamiyo lang sa pamilya Alvarez sa Barangay Kapitan Ramon kag sa amon pinlangga nga Kapitan si Ronnie Alvarez Aguirre sa Councilor Ramon Celebre kag sa tanan nga mga barangay police safe. Salamat gid Ronnie Alvarez, no? Sige. Ayos, Ronnie Mananghaya, may lang pagpamati dra sa Ufuf, Saudi Arabia, may lang pagpamati kay Manong Herman Hilario. Ayos. Maria Ko, may lang pagpamati Maria Ko. Kay Rosalina Arellano Espadero, gamonitor man siya. Kay Lunila Tarosan, dra sa corner Gatoslao, San Sebastian, may lang pagpamati, no? Elisa Iligan, may lang pagpamati. Salamat gid Elisa. And Nestor Escobido, may lang pagpamati dra sa Minoyan Morsya, baby ko si Savannah Yunesa Escobido, kag sa asawa ko Stephanie, ga monitor man sa tupad balay namon si Tiyoy Berdin lang kag Tiyay Mercy Odani. Ayos, salamat gida. Thank you gid Nestor Escobido. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala dira sa Estefania sa sa Barangay 13 ninyo, Madam, no? Tamyaw lang si Euphemia Claridad sa iya sining birthday today. Ang panamyawlin sa MTC siya, Branch 3 staff, halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Happy birthday, Euphemia Claridad. Kisha Blas, may lang pagpamati, Vivian Pondales Gumban, may lang pag-monitor man Vivian, sa kay Rodora Syoko, may lang pag-monitor Rodora Syoko. Okay? Kay Ami Agustines Barona, may lang pagpamati, Jose Talunan, si Rex Bisan Sino, nagmakapungko amuman tana gyapon, kayod lang taya, haha, gani man. So Set Talunan, salamat gid Set. Humalumina, may lang pagpamati, Paul Spant, araman siya present man, no? And Lucita Tahom Humilia, may lang pagpamati kay Sir Wilfredo Tahom and family sa Katarman Katamnan 3 Concepcion Talisay, no? Salamat gid Sir Lucita, Sir Wilfredo Tahom and family. Halin sa kay Ma'am Lucita Tahom Humilia. Dino Alik, may lang pagpamati dira sa Inigan, Dino Alik. Guillermo Clarito, madamo gid nga thank you, Aksyon Rex, sabi ko Domingo ng adlaw kay masimba ko. Biyad Jonathan, may lang pagpamati, no? Okay.
May lang pamati sa Gibong Pontevedra sa pagpanguna ni Guillermo Clarito Gimo. Kaupod ni Aga Trinidad sa pamilya Saludares, Katigi, Nabor, Mogar, Rojo, Ayala, Estribillo, Estrelianes, Somalde, Serapio, Paroco, Lintias nga nagatabid na sa imong programa. Ay, perte. From Guillermo Clarito. Magbanwaan, may lang pagpamati, magbanwaan, no? Ayos. Why na? Dari na ta sa dalom, kay na talipospos na natong babao nga porsyon, no? Merlido Magallanes watching live from Hong Kong. Salamat, good Merly, no? Si Alex Montesa, sa amigo ko si Erson G.R. Albao sang San Sebastian, Santa Ana, Barangay 31, ayong udto lang da. Grabe, no? Kay Jovelyn Monfort, may lang pagpamati, Jovelyn Monfort. Sa tuod na nga hindi naman kasulod bakulod. Sino nagambal man? Jovelyn Monfort, no? Why man advisory, Sa din mo na inakwa ya Ma'am Jovelyn man, di magkuha na ya. Why na chance, Rochelle Evangelista, may lang pagpamati, Rochelle, no? Ayos. Sige, ang ibang sinipakaronan ta naman, mga ka-aksyon. Standby yan ay matagtapila ka mga commercials. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan at mga kalintangan Responsable at ang balita Kagaya na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may daya at palangga Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo. Radyo Philippine Standard Time, las 12:44. This time. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 na aton oras, 12:45 na mga kaaksyon. Sige, kantuhan tayo ng balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update tanay sining natabong pagpatay man. Ipugon group naman ini kunohon. Ang ginpatay kagabi dira sa area sang Barangay E. Lopez sa Nakbanwa sang Silay. Anong pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan? Lasining kaso man sa Banwa sang Calatrava. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Blanco kag wala pa sang lead ang mga kapulisan sa idalom sang sa Silay City PNP sa pagkakilala sining apat ka mga individual responsable sa pagluthang diri kay Arnold Rivera, 48 anyos, sang Hacienda Pula, Barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay. Plus, wala pa sige hapon mahibaluan kung ano bala ang motibo sa pagpatay sa iya kagabi dito sa area sang Hacienda Malinaw sa Barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay. Sunod diri kay Lieutenant Gilmore Cuare, ang Deputy Chief of Police ang Silay City PNP. Kasa karon nagapadayon pa ang ila sining investigasyon as to sa pag-usisa sining apat ka mga persona Aksyon na Rex nga nagaluthang diri kay Rivera nga ang duha diri as initial sakay sa motorsiklo while ang isa sakay man sa auto Aksyon na Rex. Now, ginausisa man nila sa karon kumbala may relasyon ini ang ining biktima sa ipugon na group granting nga suno sa iya ang hindi ni siya kuwan sa pamilya mismo sa ipugon kundi daw nagtapik bala Aksyon na Rex kay ang iya sining asawa nga si Marilyn Rivera sa pagkadalaga ang suno sa kay Cuare nga ang apelyido sini ipugon ugaling kay ti ang natabo diri Aksyon na Rex
lain ang gingamit diri nga apelyido Aksyon Rex. Gingamit diri sa babayi sang iya sini nga asawa is Alkesa, hindi Ipugon Aksyon Rex. Now, ako madumduman tagin pamangkot taman sa Aksyon Rex kung bala ano ang relasyon diri sa pagpatay diri kay Jose Estaniel nga ginluthang tinalikdan nga adlaw man alas 7:40 antak na sa kagsang kagabihon dito sa Purok Southern Barangay Hadumanan nga as alleged miyembro man sa Ipugon Group. Ini sa mga pag-ausisaon man nila Aksyon Rex sa sininga tinuon. Ari ang confirmation ni Police Lieutenant Gilmore Cuare. So may ara ni siya warrant of arrest last year gin-serve sa iya sa crime of theft ang kaso ya dito sa Hinigaran. So amo na nga pag-serve siya warrant na kuhaan siya po sale, amo na nga na-file naman siya 10591. Sir, is he a member sa Ipugon Group? Wala pa ta may makuha kay verified pagin nato ni siya. Kaya ang langgi sang white ya supposedly ang apelyido nga gamit sang wife niya dapat Ipugon. Apparently, ang gingamit nga apelyido sang wife niya is Alkesa. Alkesa ningin sugi sang wife niya. So di man nato na matandog ang contents ng panugiron sang iya wife. May isa man ka lalaki miyembro man sir sa Ipugon Group ang gintiro man sa Handumanan. Anong connection din ni sir? Hindi pa na naton ma-establish subong ang connection kay ongoing pang aton investigation. Actually, kung member gin man siya or hindi, padayunan man tagyapon ng aton follow-up investigation hot pursuit if any nga ma-identify naton ang mga suspect. So as of now, though ay pagita initial info regarding kay bisan ng wife, why man gasugid sang specific bala nga identity sa mga suspect kag wala gid siya kakilala. By the way, ano ang motive? Actually, hindi pa naton ma-establish ang motive until such time na wala ta may ma-identify nga perpetrator. Kung basihan lang naton ang previous case niya, siguro related na siya ginhimo before. Pero as of now, hindi naton ma-link pa ang connection siya kay wala pa ta identity sa perpetrator. May mga kaso man ni sa gani? May kaso ni sa gali Sinigran? Yes, sir. Ang kaso ni Aksyon Rex served sa iya that was June of 23 of 2020 last year abi. Kasong theft o na pagpangawat. Pero sang gin-arrest po siya Aksyon Rex asusta kay nakuhaan pa siya sang armas lutang. Oo, that is why ang kaso yaman sa syudad sang Silay violation sang 10591. Ti anong kaso ito yung status sa Hinigran? Na kanya man to Aksyon Rex kay gindakop man to siya bayo warrant of arrest. Ti nakapiyansa siya. Nakapiyansa sa Aksyon Rex. Tapos nadakpan naman di siya sa syudad sang Silay nga may armas lutang. Yes, sir. Oo, balido ha kakasugit sa Aksyon Rex theft kagang 10591 o kung paghupot sang illegal nga armas. Sa dugang pagid naton nga balita sa banwa sa Calatrava, ariyo 43 anyos man nga amayo ang ginlutang Aksyon Rex. Ang ining biktima ging kilala kay Lito Villamor, nagatiner sa sitio Piñahon, Barangay Minautok sa banwa sa Calatrava, pero natabo ang ining insidente sa piyak nga sitio sa sitio Peson sa amuman nga barangay. Now sa initial diri nga pagpangusi sa Aksyon Rex ni Police Major Robert Injape ning biktima sa kayman sa iya sining motorsiklo pauli na kuntani sa iya sining puluyan sang gindagas sang duha ka wala makilala nga persona riding in tandem ag inisya ang ginluthang sang madamo nga best Aksyon Rex. Una diriya nga natumba ang biktima pero ginpalapitan pagid sang mga suspek kag diri na Aksyon Rex nga gintiro kag ginpinisingan. Pero gindala pa ang biktima sa Calatrava District Hospital apang inisya ang ginpronunsyar nga dead on arrival. Now nakuha sa lugar sang insidente ining anong ka plastic sachet anong ka empty shell no? Anong ka empty shell sang caliber 45 plus nakuha man diri ang duha pagid ka balines Aksyon Rex dito sa lugar sang insidente. Ang ari ang pahayag ni Police Major Robert Injape. Hindi siya nakakita, initial na nakakita, ang kasanay ng suspect, sumalagas nila ang victim, kagin tiro, pinsa na tumba,
ilagin palapit na ginitiro. So motor riding suspect, sir? Maraming initial nga nakakita. Then, siyang nilupok na. At kinuob naman yung mga tao nga nagatapas ang tubogla. Wala man nila nakita kung sino itong magtiro. Pero nagatabon sa ilang nawong. Yung mga pila nga nakatabon sa nawong. Si Bindamura, sir, anong pagkatao siya initial? Ng peanut butter Bindor, 10 times those small hunters. Initial, sir, ano ang motive, sir, sa nakita ninyo dire? According sa family, hindi man ni pagpangawat or hindi silang pati nga hold up. But kung may ibang sila nga, may ibang kita nga ginatanaman. Kaya accordingly sa ila, wala naman siya sa kontra. Aksyon Rex, sa karon ongoing pa man ang investigasyon sang ila sining hanay sa grupo abi ni Injape as to man sa pagkakilala sining duha ka motor riding suspect na lakip na diri ang motibo man sa pagpatay Aksyon Rex kay hindi man magpati ang pamilya nga ini siya ang ginhold up kag gingkawatan abi sa baylo nga basi may iban pang motibo ang nga rason nga ginpatay ining si Lito Villamor. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Crava. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension na Vitamin D3 ginarekomendar ta sa inyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:56 ang atong oras kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kantanan sa pagkarnaplas ang taksi nagligad nga adlaw sa area sang Police Station 6. Posible tripping lamang kuno kag wala plano nga kawaton. Ambot kun may nadula sa driver to. Kay ginsugo lang sa sang yang pasahero tong idolong to anayo kay may kwan lang ginsugo ya lang pagkatapos ginsailuan sang pasahero ya ang taxi kagindala. Ay nakitang taxi niya ambot na no ginang tripping sa to. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric, mayong hapon. Ayo di purma. Lalo na ka signal lang mga kanipisaw. Nag-adjust kami sa signal ko. Ga ano siya? Adjust. Okay, adjust, no? Because sa kainiton pa sa Simpor, Oo, mugid man akong kaisa mo nang dala, no? Wala, hindi siya sang init, Aksurex. Grabe ng init. Subong daw, pamatsaga ko doon. Hindi nang kumagwa diya sa hulot balitaan mo. Hulot balitaan. Ayo di purma. Kay perte kitang init sa gwa. Mo ba? Si Jo Maria do, hindi ka... Si Jo Maria, wala na yakadlok. Duway ka batsyag sang init siya. Wala na kadlok si Jo Maria sa init. Nga, oh. Yung panis sila may power. Ayo di purma. May power. May power nga inupato sa init. Oo, gani man. Nga ito nga panit nga pang baby face. Oo, po baby face. Panit Kasakit? Sakit. Oo.
Grabing init, no? Basta na nga kung anak sa to. Aga pa kay nalasotso do, pamatsaga mo, grabe na yung init mo. Wala na ka sa babugnaw nga lugar, tamanan ka na magkuha. Do tamaran ka na do, kanamit na lang ipahulom Okay ka lang, ingin dyan sang pagwa mo nga ayrihan ka sang pwerte ka init Oo. sitwasyon mo. Wala ko Grabe, ng no? pulsa mo kung damo unod bla. Ayo di purma. Nadala sa papati bulsa na yan. Ang pulsa mo wala unod. Ati daw ganglingin ulo mo Sarakay ka sa init daw, nag-init-init mo ni. Lulinggot na sa iwit-iwit mo. Daway ka na sa mapinsaran lang kayuhan sa mga buhi mo. Si Pabla, may bakal ka sa mabugnaw kay Norway, may bakal ka tiway unod bulsa mo mo. Siling ni Sir Alex Montisa, siling niya Sir Rex, pahulom ta sa Badji-Badji Falls sa Kabakungan. Bawa ka na, may nang badji-badji. Nami na da. Hindi ba daw suba na saya? Hindi falls man na, pero suludlon na siya. Ito ka na iya, kung ano iya, suba na yung halis sa suba na yung tubig. Kapchad, abi patilawa si Aksyon Rex ang Badji-Badji. Ayo di purma. Hindi ko sa badji-badji, Aksyon Rex Ngaw? Sa badyaw-badyaw lang ko yan. Ayo di purma. Badyaw, gidya. Kay Kapchad na da actually ang Badji-Badji. Kakanto ka na to, guro ay. Oo, kakanto ko to. Yan, lakuman yun. Kanami isang lugar dito. Galing tiway pagin ma-develop ang lugar. Pero ambot kung subong ko na-develop na. Dili na lang guro ma-develop, kasi si Kapchad pa. Oo, laban Kag si Mrs. Yagide, mo gitong ka lantaw-lantaw sa area. Asang manager. Oo. Ati Mayo, gina si Kakawad Jopred yan o siya? Ati... Chief Security? Ayo di purma. Manong patigayon na. Ang abi ko, Chief Security na si Kakawad Jopred sa Badji-Badji Falls. Hindi Nami ito nga area mo, butsan no naman tato mahagaran na. Mga Semana Santa niyo. Gani no? Palumulom ta sa Galing kay nami ito pa hulum-ulum gid sa swimming pool ni Badji-Badji. Okay nami, kaya ang tubig. Kuan gid ng spring bla. Hindi mo gano'n nami. Oo. Tugnaw siguro, no? Uy. Basta magdala ka ta guro botelya, beer guro to. Okay gid na to ya. Dali lang guro mag-cold. Laban Hindi ka na mabutang ay siguro. Bago ka na, may galing lugar, galing, no? May plano ka ba? Galing ka, anyway. Ito nakatultong sa karayo ko na blaw. Layo gid Basi punta, Burkan ka lang. Lapit na to. Nami Ay, tuod ka. Mayo Ay, galing ka. Ngala kung ito ka mayong promosyon mo kay... Ayo di purma. Nakakato ka na galito. Suludlon lang promayo gid Pero dalan, hindi man problema. Hindi problema. Okay. Medyo layo lang siya pero nami gid nga maka banjing tuwan sinaway Kag makahulom-hulom ka gidi. Why problema basta makabook lang to kay Kap okay gid na. Muna nga mainit ang panahon nami gina to. Oo. Basi loaded manggaling to blaw. Siya may mga reservation na blaw. Oo. Ilang ang kami simpo tayo, try ta si Kapchad Pabalon lang ta. Pabalon niya lang ta kung nanugin man Oo. Kaya mabanjik-banjik na to, no? Banjing. Ayo di purma. Mabanjik-banjik pa sa banjik-banjik. Putang badyaw-badyaw. Siling ni Ami Agustines Barono, lingyan Ami man sa gintubdan la Carlota. Bukong open ang gintubdan da kay nagligad, nag-inquire kami do. Kuha man na do. Ano ganin ang quarantine facility bla? Ito si Bong Guro, pre na Guro. Ba siguro? Balot si Mayor Rex Halanduo ni. Ang Mayor na sa Carlota kung open ang gintubdan. Naging gintubdan falls. Muna? Huwag pamanggod ka kadto mo? Ako kita ko na sa picture pero may ko na Rex mo. So, badji man na. Okay. Parinono! Parinono. Ano na yung maya, magsa ka daw, ay kada badji. Ayo di purma. Amon, bisan pasay na lang kagakasag-kasag. Okay na kami na. Di ba lang sa Rex? Naman na tirada. Okay na ginadaya. Pasyas kursan daw. Kaya na. Si paring ala na balis ka, monitor pagali Ay si
kuan pa si Manuel ko. Oo. Kag si Mr. Joseph Chua, no? Oo. Ano mo na mga suki ta. Gani. Si May Sergio lang nga pagpamatid na sa inyo. Si Sergio Marie Vargas, mga tanod sa barangay Panukoy, Mamo. mga karaoke rin na ginagamit nila, no? Dahil musta ka daw, yung chimpo mo? Okay lang, te. sige. Kung matira ka. Tirawan tara ni. O, ano ning karnap ni man? Buhay na yan. Actually, daw lang taon ni Police Major Leo Stopang, EPS ng Station Number 6. Daw triping tripil ni Aksyon kiti ginkawat ni sang Marso 18 mong Webes ang gabi. Kaya kayo pag-report sila medyo late na, 8:50 na sang gabi. Pero pagkahapon sang kagahon Aksyon Rex na recover ni ang GT Taxi Toyota Vios kagi naman iyon ni Jimmy Kakalkal. Dara sa may dalan na nata Bangkaya Plus sa may Barangay Singkang. Lapit sa may tubangan sang Old Airport bla. So far, Aksyon kin check sang taga Station 6 ni Major Istopati. Wala man sa may nagkaladula sa Sarakyan Aksyon Rex intact man. Kagaginbili lang sa among lugar. Wala man sang damage. Aksyon Rex di kapati si Police Major Leo Stopang Epes ang Station number 5 nga tripping ini kagwa man sa plano nga kawaton ang ini nga taxi nga ginkawat sa tong Webes sang gabi. Pag na-recover kahapon lang sa kagahon, dira sa may Bangga Yap, sakop sang Barangay Singkang. Sa amon man aksyoneri, kay kung may intensyon, di sila nakuha o ng salakyan, hindi yung Cantong, nakita ni natin along sa pag-recover ni natin ang salakyan. With ito na ganun yung aksyoneri na nakuha natin, kada open man ang iyan ng mga light kasi wala din naman doon yan gin-check na natin sa driver kung may nagkaladula ginaiban o mga parts ng salakyan so para wala man to actioneric na mga signs ng sa mga things na itong actioneric wala man lumipang o kaya actioneric wala actioneric hindi ko alam tingin salakyan sa ginilin actioneric ano na ano talaga ito yung sila kung yung actionary yung dagat yung aton, yung vehicle. So hindi ni serious rin nato. Mas interested ko na tripping lang. Yes, actionary. Pero sa aton para ma-clear natin yung aton natin yung case, i-identify namin ang suspect, ang victim, kagaya, willing mga actionary, kaya kag-cooperate sila actionary. So ano sa mga ginatry sa imo office ka ma-identify na yung suspect? Yes, actionary. Sa pa-actionary, paano dyan, nakilita sa mga taxi operator na itong actionary, mas better gate na may GPS sila nga mga taxi at least pa-monitor natin bala ang mga unit. In case ng gate na yung mga related incident na matabo or mas layo, di makuhaan nila, di ba sang or mag-dipilan sila sa actionary para at least nga kita with maganda actionary. Orso sa palayagan ni Police Major Leo Stopa, ang hepes ng Station number 6 may coordination con Action Rex, kaginimo si Stopa sa Highway Patrol Group para ma-check kung may mga katulad sini nga mundos, mga nagkakabo man diri sa palibot-libot sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Ginatrak sa Rex ni Stopa, establish ang identity sini suspect kay para once and for all mapasakahan nila kaso kag ma-close ban ang reported alleged karnaping natabo sa area sang station number 6. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magwanang report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinakaepektibong herbal supplement ang Evergreen
Kantuan tanay mga balita, out of town si Aksyon Roger Gotib on standby sa syudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa COVID-19, no? Positive nga nagsaka na naman sa syudad sang Cadiz. Cadiz City Park, Children's Playground, liwat nga ginpasiradan. Do pila lang kadlaw tong nagbukas, ginpasiradan naman liwat. Yari ang counter sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, liwat naman nga nagpapanahog sa nga mando si Mayor Salvador Mading Escalante agad siradaan ang Cadiz City Park nga karon nga nagagutok na kung tani ang tao kadaman gabi bangod sa isa ka widescreen nga television at sa kapon may nagapasalida. Mayara man nga mando nga siradaan man ang commercial port o kung ini ang port nga ginalagawan man sa may Villa Beach kalakip na diri ang children's playground na ginakantuan man sa mga kabataan sa tiyon sa nga kahaponon. Sa rason nga mayara local transmission kag nagtaas ang kaso sa COVID-19 sa siyudad sang Cadiz. Suno sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, ang amon sini nga City Health Officer sa siyudad sang Cadiz sa iya sini nga pagpahayag. Order kay na-notice na namon ang trending sang aton sa buong cases. Kaya isang primero to, ma-notice naman ko po ay ang aton positive. Pero nilang nga simana, kaya kato nag-positive niya isa ka local case, kagagapon, yung swab na mo na nga close contact. Pag dito na kita nga may tatlo siya nga nalatnan. So, siling namon, ma-trace naman kami sa ning tato, ilan naman mga close contact. Yung ko kabudlay sini kay mayara sa ulubrahan, mayara sa simbahan, damo na bila. So, ngayon na lang, ipa-close na lang namon gid ang partner na kami magulat na magdugang pagidaton ng mga local case. Ginpahayag ini ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa halinman mismo sa ila pag-meeting ni Mayor Salvador Mading Escalante kag local IETF ang pagsira sa Cadiz City Park kag iban pa nga mga lugar nga dalayuhan na sang tao temporaryo liwat nga ginmando agod nga ma-preempt o kon batsang precautionary measures bangod sa subong mayara na nga 16 ka mga active nga kaso naman sa siyudad sang Cadiz. Report ikan sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluwanta si Aksyon Percival Villamor, balita naman gikan sa area sang ikatatlong distrito, no? Third district. Ini may kangtanan sa sining kasuhong ginpasaka na sa korte sang Bago City PNP batok sa isa ka 51 anyos nga lalaking nadakpan sa may bust operations. Yari ang report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye, Aksyon Pers. Rex na pasaka na ang kaso sa isa ka persona nga ginbaybas sang aton kapulisan sang siyudad sang Bago sang nagligad nga adlaw. Formal na nga ginpasaka sang aton kapulisan nga ginapamunuan ni pulis Major John Joel Batos-Batusan. Ini ang kaso nga pagbayular sang seksyon 5 kag 11 sa kay Emiliano Rangguti Biko, 51 anyos, kag pumuluyo sang Purok Tipigon 1, Barangay Lagasan, Bago City, Negros Occidental. Kag inisya nga persona na kuhaan sang aton kapulisan sang anom tanan ka Hitchel Transparent Suspected Shabu. Kag inisya ginapasaka na formal sa City Prosecutor's Office sang Bago City, Negros Occidental. Karon ini ang suspect Aksyon Rex nagahulat na lang sang commitment order nga ipanaog sang korte batok sa iya agud nga iliton didto sa may Bureau of Jail of Management and Penology Aksyon Rex. Amo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa compound Bago City. Ang inyo ka Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid. Balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad, may lang nga pagpamati kay Maria Teresa Hofilinia, may lang nga pag-monitor ma'am, magbanwaan, no? May lang nga pagpamati man. Then si Joseph Dr. NJ Sangyo, no? Shoot out lang kuno sa La Carlota. Salamat gid Joseph Dr. Thank you gid. Belin Salao, present man siya. Rodita Trinidad Crosset, may lang nga pagpamati, no? And sa iban pa naton nga mga ka-aksyon, no? Sige, kailangan lang ako sa tiyempo, sa iyo sa Monday. Kita-kits kita sa Monday, diri sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig, no? Nagagda na kita sa masunod ng programa. Ang This is My Life. Upod na kay Aksyon, Wilma Sugaton. Wilma Sugaton, Aksyon ang Defensor. Kag sa ngalan ni Aksyon Wilma Sugaton, mabatian na sa dilig namang madugay. Sa kinanda na ko ang inyos ni Aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. In my heart I keep praying that someday you'll come to me. Inyo nabatian ang Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!